Mayong adlaw, subong, isa na naman ka istorya ang aton tukibon. Di lang sa Project Panubli kung sa diin, aton istoryahan ang madinoagon nga malagtas, panublion, kag istorya sang aton banwa. Yun sa rabihanon, maragtas to kibon. Yun sa rabihanon, bastam lagpasanagon. At sento kaliyunon, ugyon sa rabihanon. Ako si Zian, updi nyo ko kag aton tukibon ng istorya sang Alakaygan. Sang una nga panahon, ang mga Negrito ang una nga nagpuyo sa isla sang Negros. Sila ang nagakabuhi sa pagpangayam kag pagpangisda. Wala sila sing permanente nga puluyan. Miara sila kaugalingon nga pangginawi kag mga tradisyon. Kung may importante gani nga hitabo sila grupo sa isa ka lugar nga temporaryo nila nga ginapuy-an, ginapangalanan nila ang ini nga lugar suno sa insidente nga nahitabo diri. Ini amo ang rason kung paano nakuha kag ginhingalanan ang mga suba, bukid kag iban pa nga mga lugar. May isa ka lider sa mga Negrito nga si Aling Ata. Madamo siya sang kabataan, apang isa sa ila ang wala niya nahamutan. Kinaakigan niya ini nga bata kung may ginahimo nga hindi makapalipay sa iya. Bisan pa nga ang bata nagapangita sang pamaagi nga makapalipay sa iya amay, pero sa gihapon wala gid nalipay si Aling Ata. Tungod sini, ang iban man nga mga miyembro sang tribo nagapangakig man sa sini nga bata. Isa ka adlaw, samtang ang hubon sa mga Negrito nagapahuway sa lugar nga kilala subong nga Alakaygan, ginsugo ni Aling Ata ang ini nga bata nga mangita sang gatong para lutuon ang ila pagkaon. Ginhimo sang bata ang iya masarangan sa pagpangita sing madamo kag pinakamaayo nga klase sang kahoy para igatong. Apang wala sing makita ang halo o kon sapat para ila nga sulod-anon. Madamo ang natipon nga panggatong, pero wala sang pagkaon nga lutuon. Sang nakita ni Aling Ata ang gatumpok nga panggatong, siya ang naglalain kag iya ginakigan ang iya bata. Ang ini nga ginhimo ni Aling Ata ang naghatag igtalupangod sa isa pagid ka tribo nga naglabay. Ilagin pamangkot ang isa sa mga kaupdanan ni Aling Ata kun nga agrabe gid ang kaakig sini. Gilayon siya nga nagsabat, kay man Alakigan, sugod sadto ang ilang nga lugar nga gintiniran gintawag nga Alakigan. Apang sang nagdugay na nangin Alakaygan. Initungod sa sala nga pagmeet lang sang tinaga nga Alakigan. Madamo pa nga mga istorya ang aton matukiban sa mga masunod nga episode. Gani, hindi malipat nga i-share ang ini nga video sa iban. Ako si Zian, kagini ang Project Panubli.